Escalante nga pagabantayan sa PNP, Army, BFP kag BPAT. Nasaad sa EO nga may confirmed local transmission na sa napulo ka mga barangay sa syudad sa Bacolod. Kani ang ginalikipan sa Barangay 29, Barangay 26, Barangay Mandalagan, Alihis, Banago, Estefania, Tangob, Takuling, Mansilingan kag Barangay Singkang Airport. Samtang kinahanglan nga magpresenta sa travel pass sa mga residente sa siyudad sang Escalante Negros Occidental antes nga tugutan nga makabiyay pagwa sa siyudad. Ining ginmando ni Mayor Milicia Yap Jr. sa executive order gin-issue sadtong Hulyo 28. Suno kay Yap, ini nga travel pass ang dapat nga i-issue sang barangay sa dinasadang petsa tinutuyo sang biyahe kag kompleto nga address sang destinasyon. Ini ang ipresentar sa checkpoint o terminal antes magbiyahe sa siyudad. Ang tanan nga man nga essential workers nga nagagwa sulod sa siyudad ang kinahanglan nga magpresentar sa company ID o kung certification of employment. Ining kabahin sa ginpatuman nga protocol sang siyudad para mapunggan ang local transmission sang COVID-19. Nadugangan sang anom ang nagpositibo sa COVID-19 sa Purok Seaside, Barangay Banago, syudad sa Bacolod. Nini ang ginkompirmar ni punong Barangay Noli Villarosa sa Aksyon Radyo. Suno kay Villarosa, Martes ng gabi sanggin na pahibalo siya sa Bacolod City Health Office nga nagpositibo sa virus ang anom ka mga persona nga may close contact sa utility worker sa General Services Office nga una gin-report nga positibo sa infection. Sunod sa kapitan, lakip sa nagpositibo ang 5 ka mga himata sa COVID-19 na patient kag ang 1 ka persona nga namasyar lamang sa balay sang pasyente. Bangod sini, nagsaka sa siyam ang nagpositibo sa Purok Seaside nga ginalakipan sa utility worker, ang iya utod, ang iya iloy, kag ang duga nga 6 ka mga tawo. Ang pasyente ang natalanan nga saylohon sa quarantine facilities ang syudad. Suno pa kay Villarosa, ginpatungan nila ang lockdown 30-meter radius humalin sa balay sang pasyente nga ginalakipan na sa Zone 1 kag Zone 2 kag indi na ang total sealed off sang Purok. Samtang ginklaro na GTI Negros Federation of Public nga mayara na sang komprehensibo nga regulasyon nga ginpagwa ang ila talatapan angot sa implementasyon sa nagapaigo nga health protocol nga dapat tumanon sa mga negosyante angot sa nagapadayon nga problema sa COVID-19. Suno kay Nufable, magluwas sa ila ginhimo nga pagpost ang regulation pag sa social media, ginpahibalo naman ang hanay sa mga negosyante angot sa pila ka mga amendments nga ginpatuman sa ila talatapan sa nasyonal kasunod sa mga pagbago nga natabo sa estado sang community quarantine sa nagkalilain nga mga lugar. Dugang pasiniing nga discretion naman sang tag sa mga local government unit ang pagpatuman sang mas stricto nga health protocol ilabi na sa mga lugar nga nagdihon sang lokal nga kasuguan o kon ordinansa. Arestado ang 49 anyos nga negosyante matapos nadakpan sa entrapment operation kay nasang agas sa Purok Carvic, Barangay Mandalagan, syudad sa Bacolod. Ang sospetsado ginkilala kay Romeo Lobaton Jr. kag pumuluyo sa nasambit nga lugar. Si Lobaton gindakop sa Criminal Investigation and Detection Group kon CIDG Bacolod sa pagpanguna ni Police Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano. Na-recover kay Lobaton ang isa ka kalibre 45, caliber 22 Magnum revolver kag mga bala. Suno pa kay Gocotano, ginsugo lamang si Lobaton sa isa ka persona nga konektado sa isa ka politiko sa syudad sang Talisay agud ibaligya ang armas luthang. Si Lobaton ang yara karon sa kustodiya sang CIDG Bacolod kag ginaprepare na ang kaso batok sa iya. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 23 Aksyon Radio Philippine Standard Time, DTX 500 capsule mga
Una sa aksyon! Detalye sa mga balita national pagkatapos gilamang sini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabsan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Lasay sa 28 Action Radio Philippine Standard Time kagkaron sa detalye na sang balita national.
Nagapanawagan si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri nga isa ka COVID-19 survivor sa Department of Health nga magpagwa sang guidelines nga dapat sundon sa mga recovered patients sa tion nga liwat nga mag-positibo sa virus. Suno kay Zubiri, nag-negatibo na ini sa COVID-19 matapos ang una nga nag-positibo ini siya sa atong Lunes nga adlaw matapos nga nagpa-test sa Lung Center of the Philippines o sarang gene expert machine. Sunod sa senador, ginpalayag sa mga eksperto nga posible ang swab test result ang remnant sang virusa. Kasunod nga bulan sang Abril pa sang naka-recover niya siya sa masakita. Sa atong Martes, ginpahayag sang DOH nga ang may mga exposure sa senadora ang hindi na kinahanglan nga mag-quarantine pero bilang proteksyon silang gintuginan nga magpaidalam sa swab test di makadlaw matapos ang ulihin nilang kontak kay Zubiri. Aprobado na sa House Committee on Ways and Means ang hagna nga pagpatong sang 12% nga value-added tax ikon VAT sa tanan nga digital transactions sa pungsod sa tuyo nga makatipon sang 10 bilyones pesos nga revenue para sa pagtingos ng gobyerno batok sa COVID-19 crisis. Suno kay Albay 2nd District Representative Joe Salazar, ang chairperson sa House Committee on Ways and Means, nga ang substitute bill nga consolidation sang 3 ka hagna kag resolution tuyo nga mamyandahan ang 7 ka sections kag magdugang sa bago nga section sa National Internal Revenue Code of 1997. Sakop sang hagna ang digital advertising services, kangay sang search engines kag social media platforms, subscription-based services lakip na sa music ag video streaming subscriptions, services rendered electronically kag transactions nga ginahimo pagi sa information technology infrastructures kangay sang internet. Ginaklaro naman sa hagna nga wala gina-target ang micro, small kag medium enterprises kag magagmay nga online sellers kundi ang service providers halin sa gwa kangay sang Netflix, Spotify, Facebook, Google kag iban pa nga mga global internet companies nga naganegosyo sa pungsod. Nag-file man ang mga vlogger, social media influencers kag pila ka lideres ang ila petisyon na batok sa Supreme Court o kung batok sa anti-terror law. Gintawag sa mga petitioners ang ila galingon ng mga concerned online citizens nga ginalakipan sang 19 ka bloggers, advocates, artists, writers kag iban pa. Nagapanawagan ang mga petitioners sa Korte Suprema nga untaton ang pagpatuman sang RA 11479 nasa sa petisyon nga dapat mangin-free man ang Pilipinas lakip na ang internet. Ang ini nga petisyon na ang nagatutok sa impact sang bagong alay sa specific medium ang internet ilabi na sa social media. Nagapating mga petitioners nga dapat maproteksyonan man ang ilang kinamatarong offline man o kun online. Sa katapusan nga balita, national ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga hindi makabig nga absolute failure ang gobyerno sa pagdeal sa COVID-19 pandemic sa pungsod sa piyak nga padayon na pagsaka sang infections. Suno kay Roque, sa kooperasyon sa publiko, nagmadinalagon ng gobyerno nga mapabilin nga manubo ang fatality rate sang COVID-19. Dugang pa ni Roque nga sa karon, ginatinguan sang gobyerno nga ma-accelerate pa ang pagtest, trace, isolate kag pagbulong sa pasyente nga may COVID-19 agud mapunggan ang paglaptas ng virus. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 32 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time hugang nga mga balita pagkatapos gid lamang sini. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat
Radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede rin Sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong balita international, nagwa sa pagtuon sa New England Journal of Medicine nga ang COVID-19 vaccine sang US biotech firm nga Moderna nagabulig sa pagpabakod sang immune system response kag nagpugong sa coronavirus sa pag-replicate sa ilong kag lungs sang mga amo.
Sa ginpatigayon nga pagtuon, 3 ka grupo sa mga amo nga ginalakipan sang tigwalo sa kada grupo ang ginhatagan sang vaccine sa 2 ka nagkalainlain nga dosage. Nadiscover nga ang vaccine nagproduce ang mas madamo nga antibodies, mas mataas sa nakitaan sa tawo nga nagka-recover sa COVID-19. 4 ka semana matapos ang mga amo na kabaton sang ila ikaduha nga injection, gin-expose sila sa SARS-CoV-2 virus sa paagi sa ilong kag direkta sa lungs sa paagi sa tube. Pagkaligid sang 2 ka adlaw, wala nagdamo ang virus sa baga sang 7 ka o kon sang 7 sa 8 ka amo ang ginhatagan sang mas manubo kag mataas nga dosage sang vaccine. Apang ang presensya sang virus ang nagapabilin. Sa piyakabahin, wala naman sang na-detect nga virus sa 8 ka amo nga ginhatagan sang high dosage sang bulong pagkaligid sang 2 ka adlaw nga exposure. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, nagbalik na sa practice si New Orleans Pelicans rookie ace Zion Williamson sa buong adlaw matapos nga nakakumpleto na siniyang iyang quarantine requirements siya pagbalik sa NBA. Si Williamson ang nakatapos na sa 4 ka adlaw nga quarantine kag negatibo sa COVID-19. Sunod kay Pelicans head coach Alvin Gentry, si Williamson ang nag-light workload sa tion sang practice kag wala nagpakigbahin sa 5-on-5 drills. Hindi pa sa karon klaro kung makahampang si Williamson sa unang hampang sang Pelicans batok sa Utah Jazz. Si Williamson ang nag-average sang 23.6 points sa 19 ka mga hampang sang regular season. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa aton balita, entertainment, matapos ginkaka si Film Development Council of the Philippines sa kun FDCP Chair Mary Liza Dino sa Executive Committee sa Metro Manila Film Festival, ginappoint ni MMDA Chairman Danny Lim ang 2 ka veterano nga direktor. Ginanunsyo ni Lim ang pag-appoint sa ilan ng Loris Guillen kag Nika Lisaso sa committee. Presidente sa karon sang Cinemalaya Foundation Incorporated si Guillen nga magluwas sa kilala nga direktor na kilala man sa pag-ate sa telebisyon kag pelikula. Samtang masobra 60 ka tuig na sa teatro, TV kag pelikula si Lisaso. Nga sa karon, presidente naman sa Cultural Center of the Philippines kag chairman sa National Commission on Culture and Arts. Ginpahayag ni Lim nga nagasalig siya nga mas mangin produktibo ang MMFF Exicom kag ang pag-appoint niya sa 2 para sa interes sa industriya sang Filipino film. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 41 Aksyon Radio Philippines Standard Time, hinyo na batian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karong adlaw, Merkules sa Hulyo 29, 2020. Sa liwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.